sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Itaulog tanay, sa bisan anong at kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalapnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may galapag palangga. Pagdayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Pagdayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Pagdayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Pagdayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Pagdayon Aksyon Radio. Pagdayon Aksyon Radio. Pagdayon Aksyon Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01. This time check is Aksyon Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Aksyon Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01. Karon nga adlaw Sabado, pitsa 26 na bulan sang Disyembre, tuig 2020. Uy, anom kaadlaw na lang ang nabilin, abi-abihon ta na
ang tuig 2021. Aksyon! Radio! Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Aksyon Reports First Portion. Aksyon! Radio! Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, 30 ka mga manugbaligya sang karne sa Libertad Market na tumod na sang City Ad Office, pagbaligya sa bag-o renovate nga meat section magaumpisa na sa bulan sang Enero. 54 anyos nga persona nagpamaskwa sa custodial facility sang police station matapos nakuhaan sang armas lutang. 57 anyos nga lalaki pilason matapos ginlabo kag ginbuno sa siyudad sang Bago. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginpasiguro ni Philippine National Police Chief Philippine Ocon General Dibold Sinas sa pamilya sa Mag-Iloy nga ginpanglutang sang isa ka abosado nga katapo sang kapulisan sa Paniki Tarlac sa tung Disyembre 20. Si Sinas kag Police Regional Office 3 Director Brigadier General Valeriano de Leon ang nagbisita sa tung Martes ang gabi sa haya ng Daisonia Gregorio 52 kag Frank Anthony Gregorio 25 anyos. Kadungan sang pagpakig-unong naghatag sang pinansyal nga bulig ang duha ka opisyal sa pamilya Gregorio. Suno kay Sinas, ginapasiguro niya ang madasi nga paggulag sang kaso bato kay Police Senior Master Sergeant Jonel Nuesca. Ginmanduan man si De Leon nga siguraduhon ang seguridad sang nabilin nga pabilya sa mga biktima samtang nagapadayon ang investigasyon. Ginpasiguro naman ni De Leon nga wala sang magaluntad nga whitewash sa kaso. Dugang pa ni De Leon nga apisar may negatibo sa paggamit sang illegal nga duga si Nuesca paga-investigaron ini sa duha ka kaon sang murder nga napasaka sa RTC Branch 57 sa Banwa sang Paniki. Amo ini ang tutukan sang aton mga opisyal sa kapulisan bangod masyado kainit ang arangkada sa katapo sa kapulisan bangod sining kahibuan sa pagpatay sa Mag-Iloy. Ang aton tindog ini isa lang kapulis ang may angot sini nga kaso. Hindi naton pag-umiron ang tanan. Pero ang nakasala dapat silutan. Kung ginasilutan ang sibilyan, mas nagid ang katapo sa kapulisan. Ini sila gin-training, ginbutang sa pwesto nga ang tuyo maintain peace and order, ang tuyo proteksyonan ang pumuluyo, kag hindi pagpatyon. Amo ini ang panindugan sa mga katapo sa kapulisan. Kung ano man anangin kabangdanan sini, kung napikon man siya o kung nagpilak man sa masakit nga mga tinaga ining Mag-Iloy, wala na inailabot sa kaso. Pwede man nga pusasan mo, pwede man nga isulod mo sa bilangguan bilang pagbuyayaw o kung pag-insulto sa imo uniforme, pero nungka nga patyon mo. Amo ina kun nga porte ang ibwal sang pumuluyo, porteng kakig sang pumuluyo sining ginhimo nga pagpatay sang isa kakatapo sang kapulisan sa Mag-Iloy. Apang ihatag daman sa kapulisan ang ginatawag respeto. Kung nakasala ini si Nuesca, wala nagakahulugan nga amo man ini ang batasan kag kaymuan sang iba naton nga katapo sang puwerpo sang kapulisan. Madamo kita sang mga kapulisan nga ang tindog nagadipinsa gid sa publiko.
Madamo kita sang kapulisan nga nagahimo sang kayuhan para sa publiko. Madamo kita sang kapulisan nga nagadipinsa gid sa aton mga kauturan kun ara na sa ipit-ipit nga kahimtangan. Pero sa nasiling ko na, katulad sang sibilyan, may ara man nagahimo sang krimen. Amo man ina ang grupo, bisan diin nga organisasyon, may ara gid baog. Ang buot silingon, bisan diin ka man nga organisasyon, army ka man, o kon ara ka man sa nagkalain-lain nga grupo, may isa, duwa gida, nga ginasiling naton, baog balaya, may diferensya, daw hindi amo ang batasan. Apang wala nagakahulugan nga ang tanan nga katapos ang kapulisan nagahimo sang kalakasan. Amo nang siling ko, ang nakasala tumuro naton. Ang nakasala dapat silutan. Ang nakasala labi na gid sa hanay sang kapulisan hindi dapat dipinsahan. Ipakita naton sa publiko nga nakasala dapat pamatbatan. Kung ginapamatbatan ang ordinaryo nga pumuluyo, mas labi na gid ining aton mga utod nga nagasuksok sa uniforme, ginaswelduhan sang pumuluyo nga dapat proteksyonan niya. Hindi kay patyon sa hindi masyado kadako nga kausa. Ambot silingon, sakit man nga insultuhan ka, nga katapo ikaw sa kapulisan. Insultuhan ang imo uniforme. Insultuhan ang imo sinipagkapulis. Pero wala naman rason nga imo pamatyon. Kung daw sakit gid, kung daw perte ang buyayaw, posase. Pasakae kaso kag ilunggo sa bilangguan. Wala yan nagbutang sa layik kag sa imo sini training kag mando sa mataas mo nga opisyal nga kung insultuhan ka, gabuton mo ang armas mo kag ilotang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:09 na, morning na sa bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Maulanon ang panahon, may low pressure area. Kabay pa, matunaw ini siya, ngay di magtupa, gahilapit na kita, nga matapos ang 2020. Abi-abihon na naton ang masunod nga tuig. Kabay pa, nga wala sang kalalatan nga matabo. Katulad sa pagiwat sang Pasko, duwa kasod-asod nga linog ang nagluntad. Kamusta ang syudad sa Bacolod? Kamusta mga merkado? Nagbukas na? 9 minutos na nakaligad ang aton sini korpyo. Kaya ang korpyo sa 24 kag 31 din kakas. Pero balik naman kita sa alas 11, tub-tub alas 4 sang kagahon. Pagkatapos sa gintagaan ligwa ang Misa de Gallo. Kamusta ang aton mga driver? May nagbiyahe, subong nga malain ng panahon, subong nga masyado katugnaw, nagatupa ang ulan. Kamusta ang mga balita nga nagtuluhaw diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental? Ang aton patrol, matugnaw ang kagahon padayon, nagalagulad diri sa pila ka mga lugar sa Bacolod. Idulong nila sa aton ang sitwasyon sa Bacolod sining maulanon nga panahon. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Aksyon, Fred. Good morning. Matugnaw nga kaagahon ang huyop sang hangin plus ang ulan. Aksyon, Fred. Panalupsop sa kaunuran. Daw nagapamukaw. Ay, pamukaw sang? Nagapamukaw nga matugnaw na ka maghabol na, no? Habol sa no? Kag maghabol, pwede man may paaman nga. Bago natapos ang Pasko. Ay, oo, gali, no? Ay. Pamalandong. Oo, amo na ato na preparahan. Ay, matugdaw aksyon na, Fred, basa ang mga dalanon sa syudad sa Bacolod. May pipila ka mga kauturan naton ang nag-aamat-amat na sa pagbiyahe. Kangay sining mga tricycles. Pipila pa lang yun, ka mga salakit di Pasay aksyon, Fred, ang nakita naton nga nagabiyahe
sa sining ulanon nga panahon. Hindi man siling biyang babaskog ang ulan kay may mga porsyon action na Fred. Kaangay sa may naagyanta kaginang area sa may dampisang Estefania, may area sang Patria Damping nagapanalithi lang, no? Ang medyo ang nagaulan gid lamang na labihan nato na siya na Fred ang dalan sang Burgos, particular sa may West East Damping nagaamat-amat na ang ulan and padulhog na dere sa west portion sa siyudad sa Bacolod. Basa man ang mga major roads naton Burgos and even ang dalan sang Lacson. So kumo matawhay action na Fred ang aton sining mga dalanon, although basa ang mga dalanon pa sa gihapon, so extra nga paghahalong sa aton nga mga kauturan. Hambal gani sa nga iban kay kundiin kuno madanlog dito kuno ang delikado. Iban action na Fred, delikado sa mga nagadala sang duha guma, motorsiklo bala action na Fred, kung inali nga magprino, may posibilidad nga maslide bala, the same sa mga apat guma o kon mga salakyan. Lain man ang madanlog, no? May madanlogan maayo, although may madanlog inyang kalabanan sa madanlog, malain mo. So, Malain? di ma-disgrasya. Ay ang tugabang danlog namit man, ang takway danlog namit man. Oo. Amo nang the best nga madanlog, nga the best man sa kanang returns. Kapin pagidya kong higupon, sining action na Fred, no? So, amo ni ang pila ka mga sitwasyon na karon. By the way, action na Fred, no? Ang subong nga adlaw 26, no? Celebration, 52nd founding anniversary sa CPP-NPA. So that is why ang aton mga katapos ang Philippine Army and at the same time ang katapo man action na Fred sang mga kapulisan kagiban pa nga mga otoridad alerto katama, no? Kay kahapon sa pagkikistorya man naton kay Army Colonel Michael Samson ang tagpamuno o ICAB sa 303rd ang mga katapo sa Philippine Army ang double alert sa sining tiyempo, particular sa ila sining sa pagselebrar abi sang anibersaryo sang CPP-NPA and ti sa diriya sa ginalauman nilang convolaction na Fred ang malain ginalauman nila nga malain abing himuon sang kabahin sang CPP-NPA sa piyak sini nga wala gid sang ceasefire, no? And at the same time naka-istorya naman kagasunod diri kay Colonel Samson nga ang mga pagbantay Manila sa mga vital installations and even ang mga installations kaangay isang mga pagbantay sa mga plantation, mga telecommunications and of course kagaiban pa nga mga lugar. That is why ang panawagan niya gani sa mga katapo sang NPA nga kung gusto nila makaselebrate kit sang matawhay nga kapaskuhan upod ang ila pamilya, welcome na welcome gid, no? Ang mga katapo sang new people sa Army Action na Fred. Although ang iban suno saya kung hindi man sila magpanaog kag kung pareho gid lamang ang ila sining nga pananawan mag-serbi sa publiko, ilabi na sa mga katawhan, di mas maayo mag-isa na lang sila sa pagserbi, although hindi na puntato na ang banggianay sang duha ka magtimbang nga bahin. So mo ni aksyon na Fred ang isa sa mga mensahe niya kahapon nga adlaw kaga sa aton sini nga pakigangot man sa iya, although sa piyak sini nga madamo man sa mga nagkaladakpan kahapon gani action Fred tinalikdan nga adlaw gali sa area sang Negros Oriental. May duha to nga nagkalamatay sa inkwentro plus nakuhaan pa sang mga armas the same. Mayara man yung miyembro sa NPA sa Kamindangan Sibalay ang nagkaladakpan man, no? Sa particular yung hiking o kon high-ranking official. By the way, action na Fred sa piyak sining medyo may mga lugar diri action na Fred particular ang Burgos area. Medyo nagauntat ang ulan, that is why kita na naton diri ang
mga truck de basura o kung truck sang basura nga nagaamat-amat na nga sa pag-pick up sa mga basura kay kahapon to Action Fred makitaan mo na nalabayan ginamon to sang patrol sa may Ferrero Street bala sa may barangay 12 kita man daan bala Action Fred nga paradahan sa salakyan sa area sa Vendors Plaza Asus wala sa may nagaparking kinulaan sa dawang basura Action Fred no. Ginulaan basura. Sa hindi ululaan. Sa hindi ululaan. So, kahapon, kung estimate ko to, kung amo to nga plastada Action Fred, kulang ang isa ka truck para mapuno mo. O kung para maupo sa mga basura, dito dampi sa area, sa may Ferrero Street, no? Sa may barangay 12. Subong man gani sini nga kagahon ang pila naton ka mga kauturan sinasiling na nagaamat-amat na sa pag-pick up sang mga basura Action Fred no sa sining kagahon may man ang ila sining Christmas guro Action Fred kay tinagapahuway gid sila at the same time inspirado man sa pag obra no sa kaangay sini. Ang IPM subong daw okay man trabaho nila. Yes, Action Fred, may okay, may hindi. Kaya may iba Kaya kung naman kaysa makita ko, kagahon, kisa maglabay ko o tungang gabi, maglabay ko kita kung ila ng service bala sa basura, sige man panghakot nila. Yes, Action Fred, no? May lugar nga kapag hakot sila, mga subdivision sa ginakadtuan, although may iban man Action Fred, wala gate. Kaangay sining barangay 12 bala. Nga namunuhan ta kay kahapon balikan ta ni karon maguro adlaw para makita ta bala ini gina-pick up na ang mga basura sa piaksin nga kikol tama na nga atensyon sa nga IPM in relation diri sa nga padamo nga mga basura basi ang iban Action Fred nagapreparar pa lang o base siguro kulang ang ilang truck nga mo lang to way pato na pick up, no? May lang nga subong, kay teko di jutay ang palupok. Ang basura, sila doon di tanto kadamo. Nagligad nga matinuoy nga sus. Purting palupok, pagkaaga, ang dalan, highway, kagiban pa, puno sa basura. Yes, Action Fred, no? Pagkaaga, kitan mo to. Ambot lang, ini Action Fred, kabalo, kaginagyan naton, ang area sa nagligad ang may Pope John Paul II Tower Action Fred. Nasa likod. Oo, sa likod sina. Amo na ang plastaran karon, daraga na plastar ang mga kiusko sa pagbaligya sa mga palupok. Pero pipila pagid lamang Action Fred, no? Ang naga-display dito hindi tanto nga kadamo kay bisan ang ila sining mga display na bangod wala pa iban na tagaan sang permit o kung permiso para makabaligya sa mga palupok Action Fred. That is why nga basi para mga mangin buwas sa lauman ta basi magadamo na ang ila sining mga baligya Action Fred nga mga palupok. In preparation sa mga sa nag-aahilapit na nga Anyo Nuevo. Ang Burgos Public Market sa sining aga, bukas na may mga naga-deliver na sa ice, may mga ibang reaction na Fred, may mga tricycles na nga morning, nga nagtagpila subong ang ice man. Tagpila na subong? Sige, ha? 260 sa ka-bloke Action Fred. Ginapasulod diri sa area sa Burgos Public Market. Action Alvin, yes, sir. ang advice ko sa imo, hindi ka magad inom cold, no? Para hindi maguba ang imo matahong nga tingog. Oh, yes. Kabalo ka, Action Fred. Kalain. Oo, ayos laan. Mabudlay kay base maguba ang atong sining tingog. Sa piyak sining subong nga kagahon. Matamat naman plastar ang pila ka mga baligya diri sa area sa Burgos sa public market. Si Pare Mayo, anong available mo da, Pare? Nga isla? Pangros, kasila. Nagwaditi. Pangros Action Fred, available niya pa lang niya diri.
ang Bangros 180. Jutay lang baligya subong aksyon na Fred. Kumpara mo mga previous days nga madamo ang nga nagabaligya, no? Bakal isda subong kay Baloka, nagligad nga 24-25, pura mantikaon. Di subong, bakal ginang isda, kinhidlaw man tao magkaon isda mo. Oo, mabakal gidya kay idlaw gidya magkaon isda tao. Ang tao subong nga idlaw magkaon sa nga isda. Matan. Oo, ang mayon ni kay dala baligya ang tindero aksyon na friend mo, si Pare Junior. Mangkot ka tapos ang iya sila nga baligya ang isda. Sa siya baligya iya kaugalingon niya. Matan mo pre, taga pila? 160. Ha? 160 lang. Medyo naglubo sila aksyon na Fred kahapon medyo nag-previous to mahal. Subong Mataan 160, Bangros 180. Inyo ano ni? Bulaw-bulaw tagpila ni siya? 160 man. 160 man aksyon na Fred, no? Pati ang tindero ya? 120. Naglubo. Nagnubo ang 1.20. Kahit pa paano may mga panalagko reaction na Fred sa kay Nini Dampi. Ano available sa Fred? Tuna na lang. Tuna na lang? No, tuna na lang aksyon na Fred. Tagpilan tuna mo? 350. Nagnubo sa gyapon ha. Amo ni panalagko. Way na iban nga available Fred? Way na? Way na iban nga available sa kay Nini. Pero diriya kay Maymay may lubo-lubo. May ang lubo-lubo ta subong. 140. 140. Available ta subong aksyon pre. Mga lumiyagan bala ni. Mayo na lumiyagan mo pila ni pre. Amo lang Japon 140. 140. So kung lang taon ta in general action na pre, kung tinagligad tung Mataan labot sa 220 ang kilo mo. 220 ang Bangros nag 200 ang iba nga mga baligya no sobra man 200 sa pinakanubo bakal nagliligad to previous days even before Christmas nag 180 pero subong niya halos nagbalik ang lumiyagan nga lukos ni siya although pula ni siya nga klase kaga medyo trutik pero 140 kagang lubo-lubo mo ni pinakanubo action na Fred nga 140. So production na Fred, no? Muni ang pila ka mga observations karon sa patrol. Ang observations sa patrol of course ginatulong sa inyo sang may TC. Sang aton tagsa ka mga imyo. Sa Burgos Public Market with action ninyo bugina ang kaaksyon nyo Aksyon Alvin Grava una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:24 na morning una nga hutong sang aton sini pagpangalagad ang aton sini pagpulupanamyaw basta Estebo nya hindi ka man live migo. Ambot ko live kita subong sa Facebook naton. Dito sa Australia, okay na. Silang reklamo si Estebo. Hindi sa kabay ko no. Kay malain ang panahon na naga-monitor sa dito sa Sydney, Australia. Australia with love. Puerte ho. Morning da. Kay Suraida Lucero. Kay Lorin Diaz Lucban Cosio, kay Vanessa Mayo sa Minnesota, hapon dito sa ila. Kay GM Asdilio Banag, kay Ronnie Sidayon Gordon, kay Victor Tugap, kay Ryan Disinan, kay Mildred Aliusa, kay Milchurita Perer, good morning lang. May lang pag-monitor, tagsagid, kaagahon. Sige. Kay Cory Bidaha. Sa Kuwait ini siya naga-monitor. Kamusta da sa pungsod sa Ngarabo. Si Rapi Libran, morning man. May lang pag-monitor, tagsagid kakaagahon. Ari anayo, mayong panugyan. Bisan pandemic kita, bisan krisis global kita, kinanglan ang produksyon naton sa aton katubuhan maayo para nga makapian-pian
sa kapigaduhon kag kapiot sang pangabuhi. Ariho sa mga plantador Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:27 na anano ang manamit pamahawon karon nga aga daw kanamit sugba bukaw-bukaw no ang bukaw-bukaw blag un sugba mo paglitik sang panit ya so sa pagkanamit saw-saw mo sa sinamak pagkatapos may tinula ka bala ng ulo sang gingaw baklan mo siya sang paitan batuan sos sa pagkanamit. Sampawan mo siya sang lupo, sos daw Pilipino kagid. Porte kanamit. Ay, amo ning gaulan-ulan subong nang pagbakit mo, sos. Nang imo kanon bag ubakit man, sa kanamit. Ibutang mo sa baul. Daw ginapananaw ko nga kananam it porte kanamit. Daw kanami paulik magluto ba? Kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:28 na areglado Standby anay, babalik ako pagkatapos ini. Sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang ayaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod. Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na. Basi matingala kamo ha, kung nga ang maulanon ang panahon. Bangod ikog ina sang low pressure area nga nagaapekto sa Visayas kag Mindanao. Dalaman sang hangin amihan. Amo man na siya nagaapekto sa Northern Luzon. Ang Visayas maka-eksperyensya sang magalumon nga langit, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpangilat. Ang Occidental Mindoro kag Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands maka-eksperyensya man sang magalumon nga kalangitan panalagsa nga pagtupa sang ulan bangod sang amihan. Mahinay tubtub kasarangan nga hangin, gikan nasidlangan paaminhan nasidlangan ang mag-aapekto sa kabukusan sa bilog nga Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands kag ang kadagatan mangin makanay tubtob nga may pagkabalod. Amo ina, kun nga maka-eksperyensya kita subong sang maulu-ulanon nga panahon. Kabay pa, ining low pressure area matunaw ini siya para ang aton pagsaulog sang bagong tuig, ang aton sini pagsaylo sa bagong tuig mangin maalikaya kag mangin mataway. Nami gimano kun wala mga sablag bla. Ang tamo tong Pasko nagligad. Duha ka asod-asod nga linog ang tubayog. Di kabay pa nga sa pagbulag sang tuig, medyo maalikaya bala, matawhay, pagbugta na itong pagkaaga makasiling kita. Good morning sa bagong tuig nga puno sang paglaom. Kag pagpangamuyo nga kabay pa, mag-iskirda na ini si COVID-19. Imbes nga maghalin siya, ay may COVID-19 strain pa ya. Nga ginakakulbaan, ay ano ini nga daw gadamo saya, gamute, ay daw hindi siya magalinaw sa pungsod Pilipinas. Gabata pa siya ya. Baw daw kauyon siya. Sang iya pagpanghalit dire sa aton sa Pilipinas kag sa bilo nga kalibutan. Pangamuyo ang aton kinahanglanon. Amo na siyang sabat nga kabay pa mauntat na ini nga maglayas na siya. Kundiin ka man nagalin nga kagaw, aber palihog lang maluoy ka, guwa na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na. Good morning kay ining Halanduni, kay Agustino Canagan sa Kuwait, kay Grace Paz, good morning, kay Steve Ryan Clavero sa Kingdom of Saudi Arabia, kay Lurito Armas Bidaha, basta narawis inigaran siya na monitor, baari naman siya ako Maldita live naga-monitor sa Hong Kong, kay Milili Oligo live man dira, kay Milbin Peñapel good morning, kay Lunel Siputin good morning man. May lang nga pag-monitora tagsagid kakagahon. Basta ara kamo okay lang, padayon kita sa paghatag serbisyo, paghatag balita, impormasyon sa aton mga tag-palamati. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na. Padayon kita sa pagdulong sa inyo sang dugang pagid nga mga impormasyon, mga balita nga aton natipon karon nga kaagahon. Pitsa 31 ba? Wala naman korpyo sa Pitsa 31. Ang butilingon, may ligwa-ligwa naman kita. Dua kadlaw lang. 24 kag Pitsa 31. Sige. Si Executive Assistant kag CDRRMO Cluster Head Jomari Vargas bao nalipay gid siya sa matawhay nga pagsaulog sang Pasko sa bilog nga Bacolod. Suno kapon kay Vargas, wala gid sila sa nabaton nga tawag o kon ginrespondihan nga insidente. May isa lang ka biktima sa pagbuno bangod sang pinamilya nga kinagamo. Ti ang handom ni Vargas
nga kabay pangin malinong ang Bacolod, tubtob magtakop ang tuig. Kay suno sa iya, ang tanan-tanan areglado na, plansado na ang preparasyon kag plano sang iya sini opisina. Tubtob sa palaabuton nga pagsiribrar naton sang bagong tuig. Nami man, no? Kung mag-amo ni Pirmi nga mataway mo na silingko, kung ula lang abi damo mga palupok, daw medyo makasiling kita jutay kayo ang posible mangin biktima sang insidente kag aksidente. Kag kung hindi lang mataman inomla. Kay kalabanan sa aton mga utod, sa tion nga may okasyon, temprano pa mainom. May laya nga temprano mainom, temprano magtulog. May ara nga temprano pa mainom, kag magmaoy. Kalain, ang ilim nun ginasulod sa ulo wala sa tiyan. So halong-halong kung mag-inom, katamtaman lang. Amo na iya ang tunay nga lalaki. Bati ko na sa una sang isa ka endorsement bala sa isa ka artista. Kung uminom, katamtaman lamang. Perte amo lang. Kay amo giman ang kaligawan tipon-tipon May wala iya problema ang pag-inom. Medyo palipas oras, basta silingko, mayo lang. Nga wala lang sang yatawag nga maik. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:38 na kay Erne Odasco Lidas. Good morning man. Dira kay Engineer Mungkada sang Silin Homes, kay Judge Nap Diamante kabugtaw na ni siya. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos ang LTO morning, kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan. Dira kay Pare Remias Arroyo, good morning. Si Toto Raul Alibuga, kaladlad na siya sa ila pamahaw das dalom. Kay Roy Barino, sa kay John Hidalgo sang Manapla. Namin isa magtukar kang magkanta. Kay Pare Erning Hurilia. Dira kay Paring Istoy Querido. Good morning lang. Kay Pare Nick Barca, kamusta ka mo? Kay Kano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Monsing Syokon, kay Joel Peredo, kay Roger Aguirreda, kay Lori Apurado, napangita ka ni Steve Migomo, kay Jobert Carion, kay Mayor, kay Jutay Pasqua, kay Lorini Canson, kay Buni Advincula, dira kay Bibi Tan, good morning man. Si Engineer Nariel Bantay, kagwa na. Kay Jerome Solinap, good morning. Balango na kamo, adlaw ron, pangapikapi na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Oy, bisan Sabado subong, may ara kita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na. Standby anay, hindi magalin, mabalik pa ako pagkatapos ng aton paid program. Please standby.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sinsan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
pamati alamon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod na mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong nga pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na na'y sansan ano nga kahintangan responsable ang pagbalita pagdayon na italak na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalangga Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo
Amati ang namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Balik kita sa aton pagpangalagad karon nga adlaw Sabado. Dali na gid lang no. Makahalawat-kawat ang anong kaadlaw nga nabilin sa pagsaylo naton sa tuig 2021. Ano ay hana nagahulat sa aton sa masunod nga tuig? Sa mga survey, madamo ya ang nagasiling tunga-tunga kon social weather station 50% nagasiling nga nagalaom pa sila sang maayong pangabuhi pag ulo alibantar sa ila pangabuhi sa masunod nga tuig. Ang pila ka survey naman niya nagasiling sobra 60% miserable gid ang pangabuhi nagligad nga 12 kabulan. Kabay pa ining mga handom sa aton mga kauturan, matagaan ini katumanan sa tuig 2021. Depende na sa aton gobyerno. Depende na kung ano nga mga pamalatian naman ang mahimo magdunggo diri sa aton. May COVID-19, may strain pa, may ay ano nga plastada ini. Daw hindi ako makaintindi. Daw gina ayam kita sang pamalatian nga ayan ano ang kabangdanan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na. Good morning kay Jomare Caliso Gomez, dira kay Primo de la Cruz, ga-monitor sa Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia, kay Anbela sa Iloilo, kay Pele Proilan, kay Jubal Trinidad, kay Ayan Hirotse, ga-monitor siya sa Mozambique, East Africa. Kamusta da sa Africa, Ayan? Ga-amat-amat naman puti nga itong mga utod, ano? Sa Africa. Kay utod naton. Pila naton ka mga utod bala nga mga puti kag itom sa una ginaawayan pa namo ang diskriminasyon. Galing subong daw okay naman na. Pero daw ara gid hindi madula gid ang diskriminasyon. Nga kon puti ka sa una ganiya may mga lugar sa puti dito ya nga kon itom ka hindi kaya kasulod mo sa mga bar, restaurant kag iban pa ginaban gid nila yang itom, which is para sa akon do hindi maayo. Palariho man lang tang tao, kolor lang diferensya. Amo na bla. Galing kay manti ang iban nga mga lugar puerte gid ano ka dominante bla. Para sa ilaya kon ang kolor mo daw hindi pareho sa ila, daw lain ka bala ya. Kay manti naanad sila mo.
sa ito nagdigad lang daw ulipon niya ang mga itom. Anay karon na siling San Diyos bangod ginaihig-ihig nyo ang mga itom. Ari ay tinagaan niya abilidad. Bantog nga mga senior itom. Bantog nga mga basketballista itom. Porte nga mga abilidad ginhatag San Diyos sa mga itom. Nya daw ginapakanubo nyo ari ay. Sos porte subong maglantaw ka basketball subong lunsay itom. Ang maayo nga mga humalampang sa mga senior porte man ang abilidad. Amo na bla? Kay daw ginapakanubo gid. Di kali may Diyos ang kalibutan. Siling yan daw, hindi amo ang ginahimo ako. Porte na pagantos sa mga itom, ginhimo sa unang esklabo, ginhimo lang nga sulugoon, ginabaka lang ang itom, ari karon. Siling sa Diyos niya, tagaan tablas ang mga abilidad ini mga itom. So, subong porte. Nga panguna subong sa bilog nga kalibutan, itom ang kolor. Of course, hindi maulhi ang kayumangge, ang Pinoy. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:58 na. Oy, sa aton sini nga mga mangunguma, Radio Philippine Standard Time las 4:59 na. Good morning lang kay Noel Amar. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon,
karon kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo,
reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan anong nakalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na italagnan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Morning lada. Kay Apple Alvarez Tade, kay Chiripel Romano. Sa Uringaw, Kabangkalan, gamonitor siya. Sa Erwin Gonzales, nagapangapi. Inasamo yung Aksyon Radio. Kay Pilinura Oliveros, kay Idila Osda, good morning. Kay Steve, from Australia with love. Wow, sige. Nagabike ni siya, galing kay kung malain ng panahon, natural, stay at home. Ba, daw COVID-19 ba? Areglado mabalik ako pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:15 sina. Sige. Kay Ibon Boscher sang Germany. Bao lockdown kuno dito sa linya kahapon kag tugnaw. Puerte no, hamak mo nga tugnaw dito sa Germany. Oy, mga abyan ni Steve sa Capitol Heights Subdivision, mga Pinya Boys. Good morning kuno da. Dira sa Capitol Heights, Piña Street. Lapit sila sa Our Lady of Candles nga simbahan ni Monsignor Felix Pasquin. Si Monsignor Felix Pasquin, migo tani. Kay Joshua Sagaysay, tamyaw lang ko na, sa palangga iya nga asawa kay Chire. Sige, Merry Christmas ko no. Kay Ariglado, sige. Kay Dodge Dalida, good morning man. Kay Shinika Mahilom, sa Team Barbox, si Presidente Boy Vasquez Kaganay, Konsyal Bobby Locasan, Baos Tuto Frank Nebisaga, ara siya, dira sa Bago. Merry Christmas kuno. Merry Christmas man. Oy, Oy, sa aton gali mga kauturan, ari pangapi anay kamuda. Kon kaping paghambalan,
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Aber, dire kita, balita naton sa porsa sa aton kapulisan, 54 anyos nga persona nagpamaskwa sa custodial facilities ang police station matapos nakuhaan sang armas lutang. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Action Fred, good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Nagpamaskwa sa custodial facilities sa police station number 7. Kag posible sa Lunes pangadlaw mapasaka ang kaso ng illegal possession of firearms bato kay Romeo Olvido E. Mendoza, 54 anyos, may asawa, kag pamuno sang Fort Road, Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan, Siyudad San Bacolod. Natakpan Action Fred si Romeo Olvido nga nagadala ini sa armas luthang. In plain view ni Police Executive Master Sergeant Leo Anthony Hinita. Sa din, nakuha siya posisyon ka kontrol ang isa ka homemade 12-gauge shotgun o konsulpak nga may 3 pa kabala nga iya sang 12-gauge shotgun. Wala na Action Fred, makapamlipad pa si Romeo Olvido sa inisya ang ginaresto ni Police Executive Master Sergeant Leo Anthony sa Police Station number 7. Dara sa may Flor de Lis Street, Purok Pagidait, Barangay Mansilingan, Siyudad San Bacolod. Una diri, may nakahatag informasyon sa kapulisan sa Station number 7 nga may isa ka persona nga nagadala sa armas lutang kag sanggin padulungan sang kapulisan sa Station number 7 dito kadakitaan in plain view nga may armas giman matuod nga dala ini si Romeo Olvido. Sa Lunes kadlaw Sir Fred, ipasaka na ang kaso ng illegal possession of firearms paglapas sa Republic Act 10591 bato kay Romeo Olvido nga ara karon sa custodial facilities sang police station number 7. Ang inyo kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Bao siling ni Ibon Bosher, tub-tub pa kuno Enero 13 ang lockdown dito sa Germany. Pwerte klawig ba? Hasta pa sunod tuig. Muning da kay Virginia Ortizo. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala,
Ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25. This time check is brought to you by Lada kay Risa Makana sa Saudi. Ang Saudi kuno tugnaw man subong. Kay Rodelyn Alvarez Bayabado. Diri kita ho. Sa aton mga utod ba lang kung kaysa nagabatyagid nga daw ginakulbaan sila bangod nagatubo ang mga bukol sa ilalawat. $5.26. Wala kita resulta ha, sang small town lottery, wala man kita resulta sang loto. Posible, buwas naman ang draw sang small town lottery kag loto. Morning lada, kay Uma Lumina. Mabalik kami pagkatapos ng 5 minutos nga paid program. Standby.
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sigsag ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:32. Muning na da kay Aida Alunan, kay Ros Layaros Diaz Ricaport Mahinay, kay Alex Muntisa. Good morning man. Dire kita, balita naton sa City Hall, 30 ka manugbaligya sang karne sa Libertad Market na tumod na sang City Ad Office. Pagbaligya sa Bagbogen, renovate nga meat section, magaumpisa na sa bulan sang Enero. Si Aksyon Art Tayhupon may report.
Action Art, please go ahead. Good morning, Action Fred. Nag-umpisa na sa pagparakod sa mga suga kag iban pa nga makagamitan ang 30 tanan ka mga vendors nga mo mag-okupar sa bagong renovate nga balaligyan sang karne sa Libertad Public Market. Suno kay Juna Abaw, market supervisor sa mga merkado. Mayara na sang natumod ng mga benepisyaryong tradapan sang City Administrator's Office nga mo ang ginhatagan sa nagakaigo nga award. Dugang paniabaw sa palabuton pangabulan sa Enero, mag-umpisa ang pag-display sa mga vendor sa lugar. Bangod man sang ila pangabay nga tapuson na lamang ang Christmas holiday nga okasyon, agod hindi man mabunlayan sa pagpangitas ang ila suki ng mga customer. Pero okay na kami sa City Ad, kagang City Government, nga pwede sa ka-transfer po sila gid na ngayon nga tapos na lang nila dapat si magtalang-talang kung nila customer in Christmas season. In the meantime, nila pa-install nila ilang mga suga para nga in preparation for next year na. Occupy na sa 30, pero may ara kitang sa tobacco section nga pwede kita ka-accommodar anom pa for bidding. I-bidding nga muna kay para ma-accommodar ang mga ara para sa gabaligya karne nga sa outside sa net section. Pila na dang arkilao? 532 bala per month. Mo priority sa buwan kanang gabaligya nga way sa net section na muna ano kay by next year obligado na sila nga isa na lang na may sectioning bala ma-practice. Na-expect kita nga by next year, well-organized ng Libertad Met Section. Yes sir. It's actually ready na gid nga ato nga kaniyan for transfer. Balita gikan sa Bacolod City Hall, ang ka-aksyon nyo, Action Art Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio, Philippine Standard Time, las 5:35 na. Muning lang na, kay Philip Diosmo. Mabalik kami pagkatapos ini.
5:39. This time check is brought Tan Chris Kian Coryo. Sakto pag-pronounce ko sa ngalan mo. Ariglado ah. Mabalik ako pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Ang inyong mga Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon
Action Radio. Philippine Standard Time, las 5:45. This time check is brought to you Kay Elizabeth Malaka Gamala. Diri kita ho, 57 anyos nga lalaki pilason matapos ginlabo kag ginbuno sa siyudad sang Bago. Si Action Brian Mordin may report. Action Brian, please go ahead. May nga aksyon na Fred pilason karon ining isa ka 57 anyos matapos labon kag bunon mismo sa atubang sa iya anak. Sila puloy-an dira sa Purok Paho, Pader, Barangay Maaw, siyudad sang Bago. Ang biktima ginkilala sa kay Renato de los Santos, samtang ang mga suspitsado ginkilala naman kay Bernie Vicente, 35 anyos, kag alias Isyot Vicente, 60 anyos. Initanan mga mangunguma kag nagapuyo sa nasambit man nga lugar. Sa pag-imbestigar sang Bago PNP, yara mala ini sa sulod sang puloyan ang biktima kag ginsulod sining duha ka mga suspitsado nga may bitbit nga binangon kag kutsilyo. Gilayon nga ginlabo ini, igo siya sining likod nga porsyon sang ulo kag subuman nabun-an sa dughan. Paila action Fred kay yara ang iya sining nga anak nga babae, nakapangayo iya sang bulig kag mo rason kun nga nagpalagyo ining mga suspitsado bitbit man ang binangon kag kutsilyo action na Fred. Gindadala inihingagaw gilayon ang biktima sa Bago City Hospital para sa pagbulong, samtang padayon pa karon ang pag-imbestigar man sa motibo sang krimen plus sa pagpangita sa mga suspetsado. Inang balita ini, Section Brian Morden nag-report una sa balita o na saksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:47. Mga blatter entry pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19.
Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Si Isman Toriñana, good morning. Kay Martin Aliling, kay Di Anton Diaz, sang Patria Village, good morning da sa imo. Kabay pa malipayon ang imo pagsaulog sa pagbulag tuig. Evergreen Herbal Capsule. Ano ang epekto sinis ang Evergreen? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, priso karon sa police station number 7. Ining tatlo ka mga persona matapos na aktuhan sa mga kapulisan nga nagapatikayon sang illegal nga bulang sa barangay Vista Alegre diri sa syudad sa Bacolod. Ini sila amo sanday Edgardo Palma, 62 anyos, Ray Villacastin, 39, kag Ramon Remando Jr., tanan residente sang amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Lieutenant Conrado Espino Jr., ining tatlo aksyon na Fred ang naaktuhan sa mga kapulisan, especially sa police operative sa idalon sa police station number 7, nga nagapatikayon sang illegal nga panahoro ko na illegal nga bulang sa di nakuha sa ila actual nga posisyon ining duha ka mga fighting cocks kag subong man ang duha pa ka mga bulang na kuha kag na recover man sa ila ining 500 pesos ginapatihan pustaw convet money karon nga kaso nga violation sa nga PD 449 ang ginapreparar na ni Police Staff Sergeant Gilbert Dalumpines samtang ini mga suspect ang priso karon sa police station number 7. Report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsay ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57 na. Pwerte ang pangalapkap sang igo sang kagaw, no? Sa iban nga pungsod. Dito may mga lockdown na. Di kakita na nga sa Germany ang lockdown hasta pa sa Enero 13. Pwerte kuno ka tugnaw pa sa tion sang kagabihon. Diri sa aton ay kabay pa. Nga hindi pa maglapta ka magdugang ining kagaw nga ni. Amo gani nga pungkuan ini karong nga adlaw sang Malacañang. Ang problema san daw umikog siya, daw bumuto si COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,